Kag sa Good Vibes, isa ka 18 anyos nga lalaki ang nag-angkon sang paso sa likod. Ini matapos nga gintinguhaan nga ma-rescue ang ilang hinuptanan nga idol. Samtang padayon man ang pag-inabot sa mga bulig sa mga nasunugan sa Barangay 7. May report si Romeo Subaldo. Ini si Rufus, isa ka aspin nga nadula sa sunod sang 3 ka adlaw matapos ang natabo nga sunog sa Purok Magnolia sa Barangay 7 sa Bacolod City. Istorya ni Jane Diano na tag-iya sang Ido sang Domingo, nakita siya sang iautod sa 15th Street. May mga pasok siya sa lawas bangod sang sunog. Tigayon siya nga nakadalagan kag makapalagyo pero ang isa pag hindi nakaido, wala na makaluwas. 15th Street. Dito na siya nakitaan? Dito sa nakita sa magulang ko. Timing pagkita sa magulang ko, sa kilid. Napanago na sa Blaster House. Pagkita ng 3 nakadlaw, bali sa Sunday lang sa namon nakita. Dinatabo nga sunog Thursday, sa Sunday lang sa namon nakita. 3 gikadlaw sa namon nakita. Ang utod ni Jane nga si R.A. nagtingwa pa kung tani nga mabuligan palagyo ang mga ido ugaling, tuma nakadako sang kalayo gani, pati siya nag-angkon man sa mga paso sa likod. Intraya gid ya kaso pagkita ya kalayo nakita yung posible nagtumba natin mo na lang to pabayaan niya na lang way nagkit sila may memo. Pila edad niya? 18. Kagapon nag-graduation na siya? Sa Moving up. Moving up ni senior high? Di nakabalik na siya, nakasulod na siya graduation. Oo, nakanog sa graduation. Kaya nanagid nila ni mama. May honor? May honor. Sir. Ano honor niya? Ang high honor. With honor. Gid saya nga taas yung grades. Sang kahapon, napatay si Rufo, bangod sa iya nga paso kag infection. Masakit man para sa ila, pero ila na lang nga ginbaton. Si R.A. nag-graduate naman sang kahapon nga adlaw sa iya nga senior high school. Parayon siya nga nagapaayo sa iya nga mga paso. Kaya na, paray na pag-inabot sa mga bulig para sa pamilya nga mga nasunugan. May mga tubig kag bugas, pati na GI sheet o kunsin nga dala si Congressman Greg Gasataya. May mga bulig man gikan sa pribado nga sektor. Ang opisina sa kongresista magahatag man sa pinansyal nga bulig sa mga nasunugan. Release na to ang financial assistance tag 10,000 kada pamilya. And then ang partial dito 6,000 blood ko magsala, no? And ang mga sharers, renters, may ara man kami sa assistance nga ihatag, no? Tig-anong kapanid sang sinang igahatag sa kada tag-iya sa balay nga nasunog. Suno kay punong barangay Hershey, Sibug, si Anay Vice Mayor Ramiro Chick Garcia naman magapadala man sang dugang nga construction materials. Bugas kag construction materials ang nagapanguna nga kinahanglan sa gihapon sa mga pumuluyo nga nasunugan nga karon amat-amat nga nagabangon liwat.